Dalan sa Barangay Ungka, Haro, pasiraduan sang isa ka semana sa mga motorista bangod sa ginapatukod nga flyover. Si Zen Kilantang nakatutok. Nag-request ang Department of Public Works and Highways nga pasiraduhan sa mga motorista ang dalan sa Ungka, Haro nga nagakonekta sa Banwa sang Pavia. Humalin Marso 15 tubtob Marso 21 bangod sang ginakayo nga flyover sa lugar. Gani gin-survey na sang Public Safety, Transportation and Management Office ang area. Gapangayo sila sang full closure no diri sa Maya Ungka, Iloilo City side sang ina nga karsada para sa pag-install sang mga girder sang flyover naton. So 1 week ini siya. So that is why subong naga-survey na kami sa mga dalan. Magapatigayon sang rerouting ang PSTMO, ang tanan nga PUJ ang temporaryo nga magalabay sa Takas Haro, Nia Road, pakadto sa San Isidro Haro. Ginapaabot nga mangin magutok ang mga dalan sa Haro, partikular sa MacArthur Drive ganig napanugyanan ng mga motorista nga maghatag sang tiyempo sa pagbiyahe. Ina-expect man naton nga madugangan ang congestion o kanang traffic sa aton may MacArthur Drive area diri sa may Haro. And also man sa may Hibawan area no. So amo ni siya ang masalo sang mga salakyan no sa volume sa salakyan nga nagaagi adlaw dira sa may area sa Ungka Sambag going dito sa may Central Line. Igapagwa sa Lunes sang PSTMO ang pinal nga mga alternatibo nga dalan para sa mga pribado nga salakyan. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.